Sa number 3, wala mapungga na pagdagsa sa mga tao nga luyag magpabakuna sa Bacolod City Government Center kainasang aga. Ini sa una nga adlaw sa pag-roll out sang Pfizer nga vaccine para sa A1 kag A2 category. Ma-report si Nico Delfin. Nagaidas ng linya sang luyag magpabakuna sang Pfizer nga brand sang COVID-19 vaccine halin sa third floor pakadto sa gwa sang Bacolod City Government Center kaina sang aga. Gani agud mapungga ng pagdugok pa sang tawo, ginhinyo na lang sang katapos ang task force disiplina ang wala pa makaparehistro sa bakuna nga magpauli agud mapaiway ang pagginutok. Ang sa papel, sa registration form, pwede na yan, ay kapahuway-huway sa gagawin din sila makatlo o mamagaga, balik lang after lunch. Ang sa wala nakagaan, ang advice pwede nakapuli, ang balik lang buwas, kaya hindi naging makomodate. Ang elementary teacher nga si NG Pio Quinto, isa sa mga nagpila agud lang matigayon niya makabiyahe sa Estados Unidos. Siya sa last year pa, before sa pandemic, pero stop na siya, sir. Kaya tungkol sa pandemic, in-stop na yung J1 visa. So, subong na kami nag-resume. Suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, may masobra sa 2,000 ka doses ang Pfizer vaccine ang ginpain para sa mga A1 kag A2 category. Ilabi na para sa mga overseas Filipino workers nga nalakip sa A1.8 category. We did not expect nga mag-amuto kadamo kagina ang tawo nga nag-abot diri. Most of them are OFWs actually nga nagahulat gid sang ini nga vaccine brand to become available kay amo ning acceptable sa mga countries nga katuan nila. So may masobra sa 5,000 nga OFW ang nakaparehistro para sa bakuna pero kutob lang sa malabutan sang supply ang sarang makaambit sang Pfizer vaccine. Para hindi man sila ayawan kung ang iban nga nagakadto diri mga OFWs naton and iban pa nga nagaginutok na di kagundamo na tao, they can always opt to go to the malls. Ara kita sa SMX, sa Ayala, kag sa Robinsons. Pwede gid sila kapabakuna dito, may available kita AstraZeneca, may ara man kita nga Johnson & Johnson. Yara na sa A1 tub A4 category vaccination rollout sang syudad. Nalakip diri mga medical frontliners, senior citizens, may comorbidities, mga negosyante kag iban pa nga frontliners. Pero nagapanugya ng pamunuan sang AOC nga nagakinahanglan gihapon sa mga luyag magpabakuna nga mag-register online agod man mapaiway ang paginutok sa mga gintalana nga mass vaccination areas. Nico Delfin para sa DGCast Negros.